Mga puso sa Negros Occidental naman, babayi nga manugpa utang, ginlabo patay sa syudad sang Talisay. Kaprisan may ara na sang person of interest sa kaso. Yaring balita ang aton gintutungkan. Gindala pa sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival ang 50 anyos babayi nga nasapuan sa kilid sang dalan sa barangay Dos Hermanas sa Talisay City pasado alas 11 sang tinalikdan niya Sabado. Suno sa isa sa mga nag-rescue. Dugoon kag nagatigumatayon ang biktima nga si Rosemary Guangco, residente sang nasambit nga barangay sang ilang nga nasapuan. Pag-abot ko to, pungkong sang iya nga bana. Di damo gali ang pilas. Wala na duro liso pa lang ko gani abrianan nila kag ingagaw. Suno sa kaprisan, nakaagom sang 8 kapilas sang pagkabuno sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang biktima. May ara na sang person of interest ang Talisay Police apang hindi pa matumod ang posibleng motibo sa krimen. Nagagawa naman sa investigasyon nga nagapautang ang biktima. Usual na nila nga alagyan kay sa kampo naman. Kampo sang Katubuan. So under investigation sa gyapon, ang aton suspect is unidentified. Pero may ara nata ginasunod na. Limitado lang aton gipagwa nga impormasyon kay para hindi mo compromise ang aton investigation. Magakooperar man sa investigasyon ang barangay officials. Ako gid nagahangyo nga tani mag-appeal o kun magbulig sa aton nga kapulisan para masulbar kag mahatagan hustisya ang aton nga biktima. Gitinguhaan sang news team nga makuhaan sang pahayag ang pamilya sang biktima apang nagpaiway ang mainisam tang ginasikaso nila ang bangkay. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.